Sa number 3, ginpistahan sa social media ang mga tulaan sa isa ka tawo nga natungtong sa ibabaw sang pansyon. Paatag sang caretaker sa Bacolod Public Cemetery, ginbulad lang ang mga tulaan ba antes ini sa iluhon bangod darusdak ang ginabutangan sini nga pansyon. Yaring report. May lapida sa kilid. Ang mga tulaan kumpleto pa sa sulod sang sini nga barong, dilargo kag medyas. Natungtong ini sa ikalima nga panalgan sa mga pansyon sa sulod sa Bacolod City Public Cemetery. Sunod sa nagaremedyo general nga si Chow Chow Ticarte, kahapon natalupangdan niya nga ang ini nga mga pansyon nga may limaman kapanalgan na rusdak gani agin himos. Natabuan man nga ang tulaan ni Leodoro Esponilla amo ang nabutang sa pinakababaw gani una ini nga ginhakot kag ginbulad sa ibabaw man sa 5th floor sa katupad lang nga pansyon. Bali, anong pag naabtan mo? Anong sitwasyon sa naabtan mo, Meg? Amo na narusdak na Sa saan mo lang? Sa Liga Dadlaw? Kita mo nga rusdak na. Oo, tapos inihagaw ko na makuha ang isa sa babaw. Kaya ang ikatatlo, na manugana na rusdak, gamay mo na hangin, naog na sa. Oo. Pagkuha ko siya na naog sa may lang nakuha ko ni. Tingagaw. Oo. Sa may baluan sa caretaker sang patio nga si Ricardo Repujillo, nga ginpistahan na sa social media ang retrato sa mga tulaan, iya iniging katuan kag ginpahimo sa kay Chow Chow. Suno sa iya, basta magsaylo sa mga tulaan, ginapamalaanay. Now, kag subong gina bulad, kag emotion, kay karig ka man kun basta bastante init, no? Salang kadlaw. Okay. Pero ina, more or less, 2 tugtog 3. Pero ti kay kumo kag ina malana to, ginpahimos. Kagapon na to niya, sir, na rusdak yun, no? Mm-hmm. Kagapon na to yung kwa. Subukan daw sa ginimos na. Iya ini nga gin-record, gisulod sa sako ang mga tulaan, kag pag-abot kuno sa pamilya o kung himata na Esponilla, ila ini pahibaluon. Sa Esponilla ang napatay sa November 5, 2016, sa iyaman mismo nga birthday. Samtang may Police Assistance Center na sa sulod sa patio, kalabanan sa mga reklamong ilan nabaton, hindi makitaan nga lapida. Malaka ang mga nagapadulong sa patio pero buwas nga adlaw, sirado na ang tanan nga mga private kag public na cemetery.